sa pag-amba, simbahunda ang ngalan niya. Karon adlaw na nga kita magluya, oras na sang gintag na niya. Kanta sang pagdayaw atong lang
Sound check. Check, sound check, sound check, sound check. 1, 2, 3, sound check. Mag-aabot ang hari, makita nga gamhanan, tahuron siya, tahuron siya. Gugma niya ginpakita ang Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maayong gagit sa tanan nga ari diri subong, no? Dalayawon ang Ginoo nga ari kita subong sa sining nga lugar sa pag meet sa iya presensya, no? Kag kita subong bulahan gid kay it's a nami sang adlaw ara ang init ang kasanag kag amo gid na yung pinakaayo nga tiempo nga kondisyon kung sa diin kita samba, makasimba, makadayaw, makakanta sa Ginoo. Amen? Amen. So sa pagsugod, inaabi-abi ko gid ang tanan. Welcome, welcome, welcome sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon service diri sa His Life Ministries diri sa Santa Clara sa Lote. No? This is a 10 a.m. service nga gina-brought to you sa Facebook Live, sa YouTube, and sa iban pang social media, even sa radio, sa Voice of Salvation. So salamat gid, ari naman kita. And ginakuha naton ang mga magakaripa, ginapangamuyuan ta nga makaabot man sila sa sining nga aga. Okay? So before ta mag-start, ma-quote ko anay, no? Mahambal ko halin sa pulong sa Salmo.
Salmo 117. Okay? Amo ining pinakanubo nga salmo sa pulong sa Bible. Psalm 117. Duhala ni ka verses. Okay? Naghambal ini ang pulong sa Dios. Pagdayaw sa Ginoo. Tanan kamo nga nasyon, dayawan ninyo ang Ginoo. Tanan kamo nga mga katawhan, padunggi ninyo siya. Kay dako gid ang gugma sa Ginoo sa aton. Kagang iya katutom walag sing katapusan, dayawa ang Ginoo. Kanami gid sang ini nga salmo. Kay tanan gali nagahalin sa pagpalangga sa aton sa Ginoo, sang gugma sa Ginoo sa aton. So wala ako kabalo sa inyong sitwasyon, wala ako kabalo sa inyong kondisyon, sa inyong kinabuhi. Pero amo ini ang pinakamaayong sandigan sang aton pagtuo. Nga ikaw gali, palangga gid sang Ginoo. Ginahigugma ka gid sang Ginoo. Kag sa sina pa lang, confident na kita, no? Mangintampad kita sa iya. Amen? So, i-ready naton ang self naton sa pagdayaw sa Ginoo. Ma-worship kita sa iya, masamba kita, magkakanta kita, mag-aamba kita. Pwede ta katindog, mga di ta kadali. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Kay gindala nimo kami diri sa sining nga lugar, Ginoo. Sa pag-atubang sang imo presensya, sa pag-atubang sa imo, sa pahuway, Ginoo. Kay ikaw ang amon pahuway. Ikaw lang gid ang amon Ginoo nga nagahatag sa amon sang kalinong, kabakod, katutom, katampad. Kay ikaw nga amon ginahigugma, nga Ginoo kag Dios, labing balaan sa tanan. So sini nga aga Ginoo, preparaha kami. Handa kami balaan nga espiritu sa pag-atubang sa imo. Nga amon nun ahuna, amon tagipusoon Ginoo, ginahalad namon sa imo sini nga aga. Mag-aamba kami sa imo sang bilog namon nga kusog para lang gid sa imo sini nga aga. Salamat, initanan ginapangamuyo namon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen, amen. Sige, makanta kita. Mag-aabot ang hari, makita nga gamhanan, kahuron siya, kahuron siya. Gugma niya ginpakita, ang sala tagin kuha, mag-aamba, mag-aamba. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit.
sa langit. Hosana, Hosana, Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit. Hosana Diyos sa langit. Thank you. Manluluwas ko, ginasalig ang kabuhi ko sa iyo. Ako may kalinangan, ikaw kabakod ko. Ginasalig ang tanan na kabudlayan ko. Matutom nga Dios, ginahimaya ka sang bugos nga kabuhi ko. Ako nasa nangakan, imo ginatutuyan, ginatugyan ang tanan sa kabuhi ko. Ginasimba ko ikaw, o Ginoo, ikaw ang akong Diyos. Wala na sang iban nga Diyos o Jesucristo. Waay sang makapabulag sa aton. Ginatawhod ko ikaw ang kabuhi ko. Ginahalat sa imo, pagabayahon ka. O Ginoo, ginatugyan ang tanan sa imo. Manluluwas ko, ginasalig ang kabuhi ko sa imo. Ako may kalinangan, ikaw kabakod ko. Ginasalig ang tanan na kabudlayan ko. Matutom nga Diyos, ginahimaya ka sang bugos nga kabuhi ko. Ako nasa nagan, imo ginatuytuyan, ginatugyan ang tanan sa kabuhi ko. Ginasimba ko ikaw, o Ginoo, ikaw ang akong Diyos. Wala na sang iban nga Diyos o Jesucristo. Waay sang makapabulag sa aton.
so Heso Kristo, waay sang makapabulag sa aton. Ginatahod ko ikaw, ang kabuhi ko, ginahalat sa imo, pagabayawon ka. O Ginoo, ginatugyan ang tanan sa imo. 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 Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, di Ginoo. Ikaw, ang amon Dios, nga ginasimba ginamon siningaga. Ikaw ang Dios nga matutom, matampad, kag kaayo. Hindi matungkad ang imo kaayo, Ginoo. So salamat gid Ginoo. Ari ka diri subong sa tubang sa imong mga katawhan. Sa paghatag sang kusog, sa pag-abri sang ila tagipusoon kag huna-huna. Kag sa pagsulod sa ila kinabuhi. Salamat gid Ginoo. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Plakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Sige, lingkod ta. Wow, kanami gid sang Ginoo. Kaayo gid sang aton Ginoo. Dalayawon ang aton Ginoo. Salamat gid o Dios. Okay, so subong nga aga, subong nga Sunday, subong nga Domingo padayon kita sang aton nga series, nga serye nga ginatituluhan naton nga ang matudtuod nga pagsimba o pagdayaw sa aton Ginoo, authentic worship. Ano gid ba lang matudtuod nga worship, no? So amo na aton subong discuss. Okay? So, before ta magsugod, may isa ka tawo nga nag-post sa social media, sa Facebook, sining mga ginhambal niya, no? Nga naga-influence kag nag-epekto sa social media. Hambal niya dire, ang last ko, no? Ang inablang last inang may ka-sexual ang imong orientation, no? Makakuan ka naga-sexual ang imong panghuna-huna. 7 anay ka sins, 7 deadly sins. Ining mga 7 ka makamamatay nga mga sala. Ihambal ko anay. So amon ni siya. Last, ang sexual ni, gluttony, na sobrang kaon. Okay? Greed, na blang kadalok. Sloth, matinamaron, matinamad. Pride, bugal, mabugalon ka. Oo. Mataas-taas ang imong bugal. Envy, nagahisa ikaw. Kag wrath kaakig. So ini amo ning 7 pito ka mamamatay nga mga sala. Okay. Karon may isa ka tawo nga nagpa sini sa social media. Damo ta form of social media subong, no? Nablang mga Facebook, mga Instagram, no? Damo ang na mga social media naton subong nga makapalinton ta. Ginagamit ini siya sa mga damo gagamit almost pila ka bilyon naka-bilyon na ang gagamit sang ining mga social media. Now gin-compare ini nga mga 7 deadly sins gin-compare sang isa ka tawo sa aton social media. Ang last ko, no, nablang orientation mo daw, inablang mahilig ka sa sex, okay? Tinder ni siya sa social media mo, familiar ka mo Tinder. Babae ina lang basta social media ni siya. Hindi ka mo da magadto. Gluttony. Nang mahilig ka magkaon nga wala pugong-pugong. No? Amoy ni ang do ka grabe si mo magkaon bala. Gin-compare ini sa Yelp. No, social media man ni siya.
tanan na kun nga panghambal da hindi nyo pagkatuan nga mga social media ha. Greed, no, magkadalok, LinkedIn. Sloth, matinamaron, Netflix. Magrami Netflix, ari pa din, no? Nga aga matinamaron, kay gapungko ka lang tanaw ka, bilog nga mga inablang Netflix nga series, bilang nga bilog nga adlaw, ara ka lang tubangan sang TV mo or sang computer mo, tanaw Netflix. Wala ka na mahimo, kay pungko ka lang da. So, amo nang in-compare niya sa sloth or matinamad. Pride, mabugalon, no? Bugal bla ng, ano pa ganing isa ka word sang pride nga, matinaas-taason. No? So Instagram naman iniya. Instagram kay ga-post kada kuno kung ano nahimo mo, ano na achieve mo, na so matinaas-taason siya. Envy, wow, iniya pinaka-common, pinaka the popular gid nga social media. Tanan kita gari diri siguro. Amot lang may Facebook account gid no, ako mayara man ko Facebook account. Pero ako ginagamit ko sa pagpalapnag sang mayong balita, no? So ang iba niya nagapalapnag so kung ano natabo sa ila kabuhi, maski ano mga akaakig nila, bilang nga wala na tani labot. Ang iban nga tawo, mga personal nga mga ginahimo nila sa ila kabuhi, ginabutang nila da. Ati nahibal, nakaroon sa tanan, kung ano sila. So hindi mayo, no? Ang Facebook. So amo na nga kinahanglan, careful, kita kung anong gina-post naton sa social media. Okay? Kag ang last is wrath. Muning kaakig. Twitter naman niya, Twitter. Okay, notice ka mo kung may ibang nga tao, gani na mga personalities. No ba ang nakuan ko gini sang una nga Twitter permi si Donald Trump. Anyway, wala man ko yan na kuan kay Donald Trump. Gusto lang niya ipagwa gigurong na batyag niya. So kung may ina-feel siya nga do hindi mayo gina-Twitter yan na dayon. So muna yung mga social media gin-compare sang isa ka tawo sa 7 deadly sins. 7 ka makapatay nga mga sala. Okay? Next. So subong, we will continue sa aton nga series nga ang matudtuod nga pagsimba sa Ginoo. Okay. Kay balobla kamo nga ang tao, damo Dios, no? Ang definition sang worship o pagsimba, no? Is anything nga ginahatagan mo sang atensyon more than pa sa Ginoo. Liwaton ko. Ang pagsamba, ang pag-worship, ang pagdayaw sa Ginoo, gina-define, no, nga is something nga ginahatagan mo sa atensyon more than pa sa Ginoo. Okay? Keep that in mind. Note that, because ang matudtuod nga pagsimba sa Ginoo nagasugod sa matudtuod gid nga Dios. Ang matudtuod gid bala nga Dios. Kung ano kunong agahari sa imo tagipusoon, amo man ang imo Dios, baw. Kakululbaan gali. No, amo pa nga careful kita. Ano bala ang agahatag atensyon sa aton nga more than pa sa Ginoo? Okay? Next. So ang aton nga series subong subtitle niya, nagasimba bala ikaw sa matudtuod nga Dios. No, damo form of worship. So careful lang amo na istudyuhan naton subong. No, nagasimba bala ikaw sa matudtuod gid nga Dios, kay ang matudtuod nga Dios isa lang gid. Isa lang gid mga utod, wala na sang iban pa. No, one true God is only one. 3 person, okay, clarify ko, 3 ka persona, pero isa lang na sila. Ang Diyos nga Amay, ang Diyos nga Anak, amo na si Jesus Christ. Kag Diyos Espiritu Santo. Pero mga utod, kung pamangkuton ka mo, kilala nyo ba ngalan sa Ginoo? Bebe. Ano ngalan sa Ginoo? Ano ngalan sa Diyos? Damo ngalan ng Diyos, actually. No? Amot kung kabati na kamo sang teaching about the names of God, no? Mayara Jehovah Rapha, God the healer. Kabati na kamo sina. Jehovah Jireh o Jireh, God my provider. Jehovah Shammah, God is there. Jehovah Shalom, God is peace. Kabati na kamo sina, no?
So ang Diyos gali, ari mga author, ma-inject ko kadali sa theology. Ang Diyos is someone who meets you at the point of your need. Kung ano ang kinahanglan mo, ang Ginoo dira ma-meet sa imo. So for example, ga masakit ikaw. No, may sakit ka, nagabatsyag ka. Mangadi ka sa Ginoo. Ginoo, ayuha ako. For example, may cancer ka, Lord, kuha ini nga cancer sa akon ka nga body, nga lawas. Huy, ginkuha sang Ginoo ang cancer. Amo nang tawag siya nga Jehovah Rapha or God the Healer. So that is the only way nga makilala naton siya. Ginaabrihan niyang iya tagipuso ang iya nga kaugalingon, ang karakter niya para ang tawo makaintindi kung ano siya klase nga Dios. So damo pa na mga utod, hindi ko anay mag-go into detail. Kaya ang topic naton is, are you worshiping the true God? Gasamba bala ikaw matutuod gid bala nga Dios ang ginasamba nimo, ginasimba nimo o basi fake. Okay? May isa namang katao naghambal, sin-o gid yang ngalan sang Ginoo, sang Dios. Kilala niyo na siya. Kilala niyo ang Dios. Sin-o gani? Si? Ara na gid, ara na. Jesus Christ. Ang ngalan sa aton Dios. Jesus, Jesus, Heso Kristo, Kristo Jesus. Dios na siya. Okay? Personal nimo kag nakon nga Dios. Kay na-experiensya naton, Dios naton siya, kay na-experiensya naton siya, pinaagi sa iya binuhatan sa aton kabuhi. That is the only way nga makilala naton ang Dios. Kung may binuhatan siya sa aton kabuhi. But first, it starts with you. Ikaw, i-invite nimo ang Ginoo sa imo kabuhi. Ginoo Jesus, sulod sa akong kabuhi. Amo inang una nga, invite mo siya, invitation. Baguha ako Ginoo. Buligi ako Ginoo. Pasanagi ako Ginoo. That's the first step. And then after that, makapakilala siya sa imo karon. Uy, masakit ako. Ginayo ko sa Ginoo. Uy, kinahanglan mo magbayad sa ang bill na sa elektrisya sa Neco. Uy, naghatag ang Ginoo, nag-provide siya, mga provider siya. Uy, nag-inaway ka mo sa imong kaingod. No? Nawala ka mo ng itsindihanay. Tiyan mo na sa Jehovah Shalom, nagapaghidait, no? Gapatunga ang paghidait, kag nagareconcile sa aton. So, ina nga paagi, makilala nimo, kag nakon, kung sin-ogid ang matudtuon nga Ginoo. Okay? Ang pamangkot, ara siya bala sa makadamaan or sa ikaisa lang? No? Ara siya sa kadamaan o sa isa lang? Next. Sa Isaias, Kapitulo 45, versikulo 5, naghambal siya, ako ang Ginoo. Wala na sang iban. Halin sa akon, wala na sang Dios. Pakilala ako sa imo, pero maski wala ikaw nakakilala sa akon. So ang Ginoo, once we invite the Lord, sa ma-invite taron ta sa aton kabuhi, amo that's the time nga ipakilala niya. Although sometimes, kung kaisa, maski wala kakilala ang isa ka tao sa iya, mapakilala sa gyapon. May isa ka istorya, isa ka atheist, no? Nablang tawo na siya, nga wala nagapati sa Diyos. Atheist, wala Diyos. Nakabati lang siya sang kanta sa Facebook. Ang kanta, nalipat na ko sa kanta, but it's something to do with God, no? Song na siya, Christian song. Na ang iya tagipusoon may nagtandog. Namati siya liwat. After siya matapos ang kanta, daw may kagutom sa iya. May something nga may napangita siya. Tuod ng istorya, mga utod. And from the time on, nakakonect siya sa isa katao nga nagbulig sa iya. Pakilala sa iya, pinagi sa pulong sang Ginoo, sa Bible. Dito, nagsugod ang iya pagtuo sa Diyos. So isa ka instance, nga ang isa ka Diyos, nagpakilala sa isa ka tao nga wala nakakilala sa iya. Pero sa sining sitwasyon naton subo, may for example, nagawali sa inyo, may nakabati ikaw, invitasyon ina sang Ginoo into a relationship sa iya.
So ari kita diri subong, ginaimbitaran ka sang Ginoo to come into a deeper, mas madalom pagid nga relasyon sa iya. Kay ang aton Ginoo hindi naton matungkad. Kung kung ikaw ano ka kadalom mag-intindi sa iya, mas madalom pagid siya. Kag sa sina lang nga paagi makilala naton siya. Kag sa Exodus, no? Exodus 20, versikulo 3 nagambal, wala ka na dapat sang iban pa nga Dios, small g. No, aside sa akon. So ang Diyos gali, isa lang gid. Wala na sang iban nga Diyos. Kag more than enough siya sa aton kabuhi. Kag sa Exodus 34, versikulo 14, nagambal ni, hindi ka na magsimba sa iban nga Diyos, kay ako ang Ginoo, nga ngalan na akon. Mabasahan ninyo mga utod, hindi na aton nga screen, ari. Jealous, no? Anong jealous sa Ilonggo? Selos. Ngalan sa balya diyo, whose name is jealous. Ngalan sa aton Ginoo, selos. Is a jealous God. Nagaselos gali ang aton Ginoo. Karon, ariyo mangkot kati ang selos na hindi man negative man nga emotion. But you know what? Ang aton Ginoo, there is such thing as holy anger. Okay, basta Ginoo na gani, righteous na siya. Meaning sa righteous, may kinamatarong siya. Nga magselos. Kung ang aton atensyon, ma-focus sa iban nga bagay aside sa iya, maselos na siya sa imo. Kay siya lang dapat ang nagakaangay, nga tampad, nga nag-deserve, nga worthy sang aton nga pagsimba. Wala na sang iban. Ano pa nagaselos gid siya? Kay palangga ya kakayo. Ang gusto niya, gintuga ka niya, ginbuhat ka niya, ang gusto niya, you give back love in return. Gigugmaa man ang Ginoo in return pagbalik. Amen? Nan. So remember ha, siloso ang aton Dios nga kinahanglan gid ang aton atensyon sa iya lang gid dapat. Tandain niyo na mga utod. Kung may makuha kamo sini nga mensahe subong aga amo lang gid na ang inyo dapat nga focus, atensyon, concentration dapat sa matudtuod lagi naton nga Ginoo nga nagapalangga sa aton. Sang wala sa hindi matupungan, amo pa gusto iya nga magibalik ina ang pagpalangga sa iya. Amen. Okay, next. How can God's jealousy be a good thing? Paano ini mangin maayo? Kung i-define naton ang jealousy, ang selos, ini siya resulta sang madalong nga insecure bla, hindi ka kampante sa imo nga tagipusoon. For example, sa mag-asawa, no? Nagaselos ang bana kay ang iya asawa wala na naga-atensyon sa iya, no? Di daw ga insecure ka? Nano ni siya man? Nga wala na ni siya gahatag sa akong atensyon now. So doon may times gid may situation gid sa isa ka pag-asawahay nga may times gid nga magsilusay. So nga aga katabo na because may insecurity sa isa kapartido nga nagaselos siya. So anong bulong sina? Taga ilang atensyon. Amo man ang problema, ang kwan sa aton, ang solusyon, no? Attention lang gid. Kaysa mag-asawahay, kinahanglan gid ang attention, mutual attention with each other. So ang jealousy, ang pagselos, resulta ini sa madalom nga insecurity. Kag ga-reflect sang commitment mo, sang debosyon nimo sa tao nga ginpakaslan nimo. Kay ang kasal, isa ini ka amot kun ka familiar ka mo sa word nga covenant. Kung agreement, kung kontrata lang ang kasal, nga mo ning pinakakuha naton, ang kasal kuno contract lang, may marriage contract. Pero sa mata sang Ginoo, covenant ina. Anong difference? Ang kontrata, ang nagapirma, ang imo, ang bana, kagang asawa, correct? At may mga witness dang imo, mga maninay, no? Pero sa covenant, sa marriage covenant, may kasal gid. May blessing gid sang isa ka pastor, no? Ang isa ka party involved is ang Ginoo, ang Dios. Ano pa gintawag siya nga covenant?
Amo nang different sa kontrata. Kaya kontrata, pwede mo nagisiun. Hindi na ko kasal sa imo, gisi. Pero once may covenant gani, hindi pwede gisi. Until death do you part. Amen? So sa mga kabatan-on nato ni, pagpili gid sang tama ninyo nga partner for your life. Kay kabudlay kung nakadasma ka kag napili nimo, hindi mo kilalaha gid. Padalmi gid ang relasyon, hindi lang physical. Okay? Sa mga bata nga wala pa nakasal, lesson ini, you go deeper into someone that hindi mo man siya makilala dayon, no? Pero ang question is, can I live with this person for the rest of my life? Sabtay na sa mga kabataan. So kung yes ang inyo answer dira, go ahead. Pakasli. Pero kung maghambal, daw alang-alang, medyo relax tanay. Get to know each other first. Okay. Next. Sa 2 Kings 19, verse 15, it says, si Hezekias naghambal, nagpangadi sa Ginoo, naghambal siya, O Ginoo, ang Diyos sa Israel, ikaw na-introno ka sa taas ang anghel. Ikaw ang Ginoo lang gid, ang Diyos lang gid, sa tanan nga ginharian sa kalibutan. Kay ikaw ang nagtuga sang langit kag sang duta. So sa sina pala nga daan, gintuga kita gali sang Ginoo, sang Dios. Hindi lang kita, kundi tanan nga makita ninyo. Inatanan ini nga kanupi, halin ini sa nan creation, no? Ang anong creation? Ang create, magambal ka create gani, ang buting anon sina, you create something out of nothing. Okay? So hindi ka ka-create sa something out of something. Ang creation, if you define it, sa pinaka-strictest na definition, you create something out of nothing. Only God can do that. Diyos lang gid ang makabuhat sina. So kita gintuga kita from nothing. Ano pa nga ibalik naton ina? Gintuga kita sang Ginoo. Sa 1 Corinthians 8:6 nahambal dira, isa lang gid ang Diyos, ang amay sa langit, nga ang tanan, diin ang tanan naghalin. Ang tanan ginhalinan kag nagakabuhi. Kag siya lang gid ang Diyos, ang Ginoo nga si Jesucristo, through whom all things came and through whom we'll live. Mga utod, ma-segue ko kadali, no? Basahon ta paliwaton ko kay may gamay nga mystery diri. Yet for us there is but one God, isa lang ka Dios, the Father, from whom all things came and for whom we live. Din kita nagakabuhi. And there is but one Lord, Jesus Christ, through whom all things came and through whom we live. So ginpaagi sang God the Father ang creation through Jesus Christ. So isa lang ka Dios, gin-create kita tanan. So amo pa nga ang Diyos, si Jesus is God, Diyos. It is a truth kamatuoran ina. Next. May mga iban nga may gatawag nga mga Diyos-Diyos nga ara sa langit or iban ari sa kalibutan. Kay damo sang Diyos-Diyos kag mga Ginoo nga ginatawag. Pero hindi tanan sa 1 Corinthians 8:7 may kahibalo sini. Kay ang iban nga tao naanad pa rin sa idol worship. Sa mga idols. Now, ang idol, i-define nato ng idolatry is anything nga kuha sang Ginoo sa imo tagipusoon. Okay? Ang iban nagahambal nga bato, gasimba sila sa bato, sa kahoy, sa plastic. Okay, idolatry na siya. Kay ina gintuga lang gid. Sang sino? Sang tawo. Kung magkuha ko bato o kahoy kag i-carve na i-carve ko bala, tapos ibutang diri sa tubangan kag Dios na ni. Samba ta di sa iya. Hindi na sa Dios mga utod. Iabrihib lang aton huna-huna. Abrihib lang gid. Abrihib tagi pusoon ta. Hindi na siya Dios. Bato lang na siya or kahoy nga in sculpt, gin shape nimo nga
daw tao, and then you worship mo, hindi siya dapat. Kaya ang Diyos, God is Spirit. Hambal sa John. And all must worship Him in spirit and in truth. Grabe no? Kung sa sina pa lang ang definisyon, hindi dapat kita magsimba sa mga Diyos-Diyos. Kay God, Spirito, di makita. Ina-worship natin siya sa aton tagipusoon. Okay? Padaluman ta na karon. Hambal gani sa John 4:21 it says, babaye, si Jesus naghambal, papati sa akon. Ang tion magaabot ngang imo pagasimbahon, amo lang ang amay sa langit, ngagdili diri sa bukid o sa Jerusalem. Kaysang una, ang pagsimba, ang concept, ang konsepto sa pagsimba, sa pag-worship, makadto ka sa isa ka lugar, kag didto ka masimba. Kay ato didto kuno ang Ginoo, ang Dios. Karon, pag-abot ni Jesus, ginguba na ina nga konsepto, nga pagtulunan. Kay hindi ina truth, hindi ina kamatuoran. Ano ang kamatuoran? Amo ini ang kamatuoran. Ginbato nimo si Jesus Christ as your Lord and Savior, ginhugasan ka sang iya hamili nga dugo. Ang balaan nga espiritu nagpuyo na karon sa imo. Ikaw na karon ang templo sang Ginoo. Templo sang Dios. So maski diin ikaw magkadto, pwede ka kasimba sa iya. Kay ikaw ang templo sang Ginoo. Nakuha ninyo mga utod? So, maski diin ikaw, sa balay ninyo, sa mall, sa jeepney, diri, ang Diyos ara ginadala mo. Amen? So worship is not a place, but it is a person. Hambal ni Jesus, kamo nga mga Samaritanhon, nagasimba kamo sa isa nga wala ninyo nakilalaan. Kami nga mga Hudiyo, hambal ni Jesus, gambal. Nagasimba kami sa kilala namon. Kay ang kaluwasan, halin sa Hudiyo. Okay? Ang bot singanon sini, nga si Jesus, ang linyahe ni Jesus is halin sa Hudiyo. Halin sa Jews, sa Hebreo. Nakuha nyo? No, di nag-start ang Hebreo nga lineage. Halin kay Abraham. Kay Abraham. So, he is the father of many multitudes, no? Of many nations. Amo nang hambal ang title ni Abraham. Ano pa nga tanan nga mga Hudiyo naghalin sa iya, kag kita, amo kita engrafted kita. Kung nagatuo ikaw kay Jesus Christ as your Lord and Savior, gin-engraft ka. Ano ning engrafted? Kakita ka mo sang kahoy, no? Ang grafting, kakason mong isa kasanga, butangan mo sang lain nga kasanga, higtan mo, butangan mo duta, higtan, familiar ka mo siguro sa grafting. Matubo na siya mga utod. Matubo ina nga sanga, for example, ina nga ining mangga, makuha ako sang sanga, iutdan ko, tapos ang santol nga sanga, ibutang ko dra, butang ko duta, putson ko, matubo, ma-fuse na siya, mapilit na siya sa mangga. Amo nang ginatawag nga grafting, engrafted kita, amo na. Tanan nga nagatuo nga mga Gentiles kita mo, ginatawag kita sa Bible nga Gentiles, hintil. Hindi kita linyay sang Hudiyo. Pilipino kita. Kita mo naman, mataas aton ilong, no? Brown aton color. So amo na nga Pilipino, Malay kita nga race. Pero gin-engraft kita sa pamilya sa Ginoo. Pinaagi kay Jesus Christ. Okay? So ikaw karon, you are, hambal gani sa Bible, ang Jew kuno, ang Hudiyo, kag ang Gentile is one. One, isa na lang. Grabe no? Grabe. Anyway, hindi tayo magdugay na. Okay, makadto kita sa first and second commandments. Anong hambal sa first commandment? Wala ka dapat sang lain nga Diyos besides akon. Okay? Number 1. And number 2, hindi magbuhat sang Diyos. Do not make for yourself an idol. See? Take note ha, hindi magbuhat.
Okay? Kaklaro, balas ang Bible. Ang problema kay damo, wala gapati, no? So, kinahanglan ginaton ipaintindi. Sa damo sagwa, damo sagwa. Hindi ka dapat, no other gods before me. Wala ka sa Diyos nga lain. Kay siyang matutuod nga Ginoo nga Diyos. So do not, amoning duwa ka first 2 commandments, it speaks about God. The first 4 commandments is all about God, and the last 6 is about us, relationship with man. Next. Sa Exodus 20 verse 3-4, may duwata ka problema. Ang unang nga problema, ang first commandment, unang nga sugo, gahambal sa aton, nga hindi ta magsimba sa fake, sa hindi matuod nga Diyos. Amo nang una tang problema. Ang number 2, hindi kita magsimba sa matutuod nga Diyos. Okay. So may requirement gali kung paano ka magsimba sa worship the true God. We cannot worship someone whom is false. Kung sala ang imo gina-worship, sala ang imo pagsimba. Ang worship mo sala. Liwaton ko lang mga utod. Kung sala ang pagkilala nimo sa Dios, sala man ang imo pagsimba, pag-worship. Amen? So dapat ginaton ansiran, sabton ini nga mga palamangkutanon. Number 1, nagasimba bila kata sa matutuod nga Dios. Number 2, nagasimba kita sa matutuod nga Dios sa matutuod nga paagi. Worshiping God, the right way. So two things. Worship the right God and worship the right way. Importante na mga utod, no? Later on, ma-breakdown kita into groups, no? Pwede ninyo i-kuha ang feedback ninyo dito. Kung daw medyo hindi klaro, i-bring out naton karon. Okay sa inyo? Matipon naman kita liwat for dali lang and then i-clarify naton. Okay? Next. Si Edmund Crowley naghambal siya. Nga ang una nga sugo nag-define sa tanan nga magsunod kay sa sina ang Ginoo ang Dios gina-define niya ang iya lawas, ang iya kaugalingon. Gina-establish niya ang iya nga identity kung sino siya. Kagka ang iya nga kinamatarong sa paghambal sa mga commandments, sa mga sugo para sa aton magsunod kita. So dapat tama ang ginasimba naton nga Dios kag masimba kita sa tama. Okay. Mga utod ang aton Dios, personal ni siya nga Dios. Hindi ni siya hindi ni siya do general, no? Amo pang ang relationship naton, personal dapat sa iya. Maski mag-asawa ka mo, ang relationship ninyo sang bana sa Ginoo sa Dios lain compare sa asawa sa Dios lain. Anong buot ko sing ganon? Kay ang aton nga relationship sa Ginoo lain kay gapakilala ang Dios sa isa kag isa differently, lain-lain. Lain ang pagkilala ko sa Dios, lain man ang pagkilala niyo sa iya. No? Sa katagsa kita lain-lain, but isa lang gid na. Dapat tama nga Dios kag tama nga pagsimba. Number 2, He is powerful. Grabe ang iya nga power. Grabe ang power sa Ginoo. Ang pamangkot ko sa inyo, naka-witness na bala kamo sang gahom sang Ginoo. Sabtan ninyo karon ini sa life group sa meeting ninyo. Ano nga miracle sang Ginoo nga makahambal ka nga grabe ang gahom niya pinagi. Ikaw bala naka-experience siya kasi iya gahom. Ano sa nga sitwasyon sa imo kabuhi? I'm talking to you personally ha, mga utod. Ano nga best sa inyo kabuhi nga nagpakita ang Ginoo sang iya gahom? Amen? So karon i-discuss na ninyo. Ha? Ihambal ninyo, uy, ang akon bala itong bata, nagmasakit, daw dali lang mapatay. Napangadi kami. Oh, grabe, gid yung Ginoo. Nag-ayo. Amo nang ang mga example lang, kwan ha. Okay laman kung wala, okay lang na, wala gid problema. But kung may ara, i-share naton. I-share naton karon. And number 3, He is practical. He is a practical God. When I say practical,
hindi siya maghatag sa aton sa mga sugo nga hindi naton makaya. Hindi siya maghatag sa mga pagtilaw sa aton nga hindi naton makaya mga utod. Nakuha nyo? Practical siya. Even sa pagsimba sa iya, practical. Even ang kaluwasan, practical. May nag-share kay ina sang aga, nagtipon naman kami dire, kay may nag-share, nga may nakilala siya kuno isa ka tawo, nga paano na lang? Kay ina nga tao, taas nga opisyal sa gobyerno, nag-retire na siya, kag pag-retire niya, dito siya nagsugod, pangita sa Diyos, sa Ginoo. Ang problema, kay wala siya personal nga relasyon, kundi religion. So, ang problema niya, nagabalik-balik siya sa iya sala, no? Nakuha niyo na, gabalik-balik siya sa iya sala, bala, hindi iya makuha-kuha ang sala sa iya kabuhi. Okay? So, paano na lang na, hambal ya, kabudlay, gali, magsulod sa ginarian, sa Ginoo, sa Diyos. Kaya gabalik-balik ko sa akong sala. Ang muna hambal niya. May nagminister sa iya, kagin sabat siya. Kabalo ka ang Ginoo, siya tanan naghimo, pati ang imo kaluwasan, hindi ikaw, hindi base sa imo, ang imo kaluwasan, kundi pinaagi sa Diyos, sa kay Ginoo, kay Jesus Christ. Ang imuon mo lang magtuo, amo nang ginhambal sa iya to. Kag kun matudtuod mo gid nga ginpati ang si Jesus Christ, nagpati ka nga siya ang Diyos, kag receive mo siya, ginbaton mo siya sa imo kabuhi, matutuod gid ha. Amo inang makapabag-o sa imo. Amo nang hambal sa iya. Hindi kay ikaw. Hindi mo mabag-o ang imo kaugalingon. Ni kaliwat. I'm talking kay ina sa gin-share sang tao. Kay nabudlayan siya magbag-o sa iya kaugalingon. Manguto ka budlay gin man magbag-o sa aton kaugalingon. Tuod gid na iya. Nakagi man ko sina. Pero sa ginhatag ko na tanan sa Ginoo, sa kay Jesus Christ, Lord, baguha ko. Matutuod gid ha. Siya ang mabago sa imo. Pinagi sa gahom sang balaan nga espiritu. Hindi ikaw makababago. Even ang aton mga binuhatan. Kung mahambal kita nga aton mga binuhatan, ang good works na makasave sa aton, mga uton hindi ha. When it comes to salvation, ang makasave lang gid sa aton, si Jesus Christ. But, kung nasave ka na, it is for you to do good works. Amen? So ang kabayo, ara sa unahan, sang kalesa. Hindi pag-ibutang ang kabayo sa likod, sang kalesa. Hindi paghimuang ginatulod yung kalesa, ara siya sa tubangan. Kabalo ka mo nung kalesa? Nablang nasakyan bla? Kabayo da, tapos may gasakay, kalesa, no? So dapat sa tubangan ang kabayo. Amo man aton pa pagtuo ang salvation. Ara sa tubangan ng salvation, ang kalesa is ang good works, ga-follow siya sa aton. Amen? Amen. Okay, so ang Ginoo taga demanda ginaya sang iya sa atensyon naton. Dapat siya lang gid ang tagaan naton atensyon. Kag nagademanda man siya sang aton nga allegiance o loyalty, pag maging matampad ta sa iya. So, diri sa kalibutan, ma-overwhelm kita sa sitwasyon naton mo. Kapin pa kung ginagutom ka na mga utod, grabe ini nga factor. Grabe ini nga kwan nga kung gutom ka na, kung kisa ang pagtuo mo nga lupad sa bintana. Pero dapat, unahagin ang pagtuo. Nga kung, gutom ko ba? Wala kwarta ba? Ano ni man? Lord, muna, Ginoo dayon dangpi. Tagai man ko pa, provide for me. Hindi ko pagpabay, Ginoo, kay naghambal man siya mo. And He will never leave us, nor forsake us. Next. So, ang Ginoo nagambal sa aton, I don't want to be just first in your life. Hambal niya. Hindi lang ko pag-ibutang nga una. Grabe ka dalom, no? Magambal ka nga, I just don't want to be first. Wala may sobra pagit sa first gali. I want to be the hub of your life. Kundi amo inang ang hub is something nga naga-revolve tanan. Ang hub, ang HUB. Hindi ko ma-translate kung paanong hub sa Ilonggo, no? Kakita kamo sang ruwida. Ang ruwida, ang iyan na sentro, amo ng hub. Ruwida, bala sa salakyan. Ang tires, ang gulong, ara sa kilid, sa outer part. Ang gatiyog, amo ng hub. Ang gusto sang Diyos, siya ang center. Ang sentro, gid sang tanan naton, sa kinabuhi naton. Nga
if I am not Lord of all, meaning to say, kung hindi ko Ginoo sa imo kabuhi, sa tanan nga aspeto, sa kwarta, si relasyon, sa pagpa-provide, tanan-tanan gid nga aspeto sa imo nga panghuna-huna, then I am not Lord at all. Liwaton ko. If I am not Lord of all, hambal sa Ginoo, then I am not Lord at all. Gambal kita sa iya, Lord, ikaw ang akong Ginoo. Ginoo means Lord, ha? Lord is someone higher sa imo. Nagasabat ka sa iya. You answer to the Lord. Kaya ginhatag mo na kabuhi mo sa iya, ikaw na ginasabat, ginakuan mo na ang imo kabuhi, ginasabat mo. Kung anong kabuhi mo, ginasabat mo na sa iya. In Isaiah 42:8 it says, ako ang Ginoo, anmo na nga akong pangalan. I will not yield, hindi ko paghihatag ang himaya sa iban sa iban nga idols, sa mga Diyos-Diyos, hindi iya paghihatag ang himaya. Tanan lang gid para sa iya himaya. Even ang ginabuhat naton para sa iya himaya. Tanan gid. Panumduman niyo gid ng mga utod. Tanan naton nga ginabuhat is for His glory. Ang himaya is glory. Siya lang gid ang bida. Amen? Hindi ikaw, hindi ako. Amen. Sige, manugtapos na ta. Knowing God more, who is this God? Okay, ma-close ko dire. Halin ini sa isa ka pinakabukal nga kag pinaka-sutil nga propeta sa Old Testament. Imot si kilala niyo na siya. Si Jonah. Next. Okay, bro. So sa Jonah, si Jonah, kuhan ko na lang ha kay ma-breakdown into groups ta. Mag-giving kita anay and then ma-breakdown into groups. Si Jonah, isa ini ka propeta nga ginhambalan sa Ginoo kadto ikaw sa siyudad sang Ninive. Ang Ninive is in the land of Babylon, no? Kapital sang Babylon so kay ang mga tao dito managmalain na. Hindi na maayong mga tao dito. Kay gusto sang Ginoo luwason sila. Ang mga tao sa Ninive, no? Pero ang ninimo ni Jonah ay nakasutil gid nga propeta. Imbes nga magadto siya sa, for example, sa south, nagadto siya sa norte. Opposite side. Kaya hindi siya gusto magkadto sa Ninive kag maghambal sang balaan nga pulong para maluwas ang ina nga syudad. Ano hinimo sang Ginoo? Ginkaon siya sang madako nga isda. Kag gindala siya sa hunasan sang Ninive. Dito siya ginluad. Kag dito ginkuan niya nga wala kagili palagihan sa Ginoo. Kung ikaw gintawag sa Dios to do a specific purpose, to do a specific will, dapat mo gidbuhaton. Kaya hindi ka kapalagyo. Kuhaon ka gid sa Ginoo, kag ibutang niya ka sa isa ka sitwasyon nga matuman mo ina. Nga ginsugo niya sa imo. So ginhimo ni Jonah, nagkadto siya to, kag nagwali siya, kag naluwas ang Ninive. Ang Ninive, no? Paano naluwas? Halin sa ilahari, pakadto sa kasapatan, no? Mga baka, mga kanding, mga even mga tiki gani siguro nagrepent, naginulsol. Kagkabalobla ka mo. Ini nga syudad makasasala ha. Uy, nagbalik sila sa Ginoo. Kaginbaton sa Ginoo ang ila nga paghinulsol. Wala na luyaga ni Jonah. Hindi niya type nga maghinulsol ang mga tao kay gusto niya. Mapapas sila tanan. Gusto niya Lord, ubusan na sila kay malain sila. Pero di mo makita ang Ginoo ang iya tagipusoon. Sige bro. Ay pakita lang ko. Sige. Are, paano nakilala ni Jonah, ginpakilala ni Jonah ang Ginoo sa aton? Ambalya number 1, I knew, nakaibalo ako that you are a gracious ng gracious sa Ilonggo? Nablang puno ka sang grasya, no? Makahatag ka alawan sa iban nga tawo. And compassionate God. So number 1, gracious ang aton Ginoo. Number 2, compassionate siya. Number 3, slow to anger.
Hindi siya dali-dali mangakig. And abounding in love. Number 4, puno sang pagigugma. Isa ka a God who relents. Isa ka Diyos nga wala na namian magpadala sa kalamidad. Gani may kabati kamo gani nga isa ka bagyo to padala sang Ginoo, hindi ka mo magpati na. Kaya ang Ginoo yan, hindi ka magpadala sina. Siguro for a specific purpose. Anong purpose? Para maghinulsol ang tao. Nga ginaalaw niya ina ang mga bagay nga magabot sa aton kabuhi. Pero siya, kung siya lang pamangkuton, hindi gid siya magpadala sa kalamidad, no? Sa nasyon, sa aton kabuhi. Amoy ng aton Diyos. Amoy ng aton Diyos nga ginasimba, nga ginadayaw sa siningaga. Amen? So susina, magasirata, diri lang tanay asta. Kag kung may pamangkot ka mo, karon pag break out kuan kita, diri kita mag-discuss sa ginhambal naton diri. Amen? Duko lang ta, mga di ta kadali. Amay, salamat gid sa imo pulong. Salamat Lord kay natandog gid kami Ginoo, kag nagabrihan ang amon nga tagipusoon sa pagkilala sa imo, sa pagdayaw sa imo sang matuod-tuod. Kay ikaw ang labing matuod na Dios nga amon lagi ginasiman. Number 1 ka sa amon kabuhi Ginoo. Salamat gid sa ngalan ni Jesus, amon ginapangamuyo. Amen. May aga sa liwat. Hindi kompleto ang aton pagsimba kung wala ang aton paghatag. So akong basahon diri ang bersikulo ikaduha nga Korinto 9:8. Kag ang Dios sarang makahatag sing labaw pa sa inyo kinanglanon agud nga hindi kamo mawad-an kag mayara pa nga inughatag nga bugana para sa tagsa ka maayo nga buhat. Ang aton Ginoo no nagapakamayo sa tanan nga mga butang sa aton. Kita man dapat maging pakamaayo man sa iban. I-extend naton ang aton kaayo kag kaalwan sa iban man nga tawo. Kag especially inabla labi na gid sa buluhaton sang Ginoo para makapadayon bulig, ma-reach out naton ang mga wala pa sa Ginoo. Paagi sa aton paghatag. Sige, ma-pray kita. Labing dalayawon kag mahigugmaon namon nga Amay, o Dios, salamat nga makahatag naman kami liwat sa imo sini nga aga. Salamat gid sa pagpakamaayo mo sa amon, sa tanan nga tion, ikaw maayo gid nga Dios bugana sa tanan nga kaayo. Lord, i-bless ang amon paghatag sini nga tion, kag ginadayaw ka gid namon kag ginapasalamatan sang tanan nga kaayo mo. In Jesus name we pray. Amen. Kung ready na kamo, ari nga aton nga basket, pwede na kamo katindog kag kahatag. Sige. Okay ko. So kung ready, nakadahatag na kita. Ma-break out kita sa small groups. Ang tanan nga lalaki, diri gyapon sa akong tuo. Ang tanan nga babae, diri. Ang mga youth, kabataan, diri sa pinakawala. Sa sentro, ang mga babae. Okay? Sige, pwede ta katindog. Mag-transfer na kita. Five reasons to join a life group. Relationships. A life group gives you a chance to build deeper friendships. Learning the Word of God. In life groups,
It provides time for one-on-one discussion. Opportunity to serve others. A life group gives you the chance to bear others' burdens, serve their needs, and step out beyond your own issues. Place to invite friends. Life groups are a natural place to invite friends and family. Discipleship, like the New Testament. When you are in a life group, you are following the New Testament pattern of discipleship. Acts chapter 2, verses 42 to 47. What is His Life Ministries? His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process: win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples.